Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon na naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, sa inyo kabos nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo tubtubtak na alas 3 sa karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 2, tuig 2020. Ari na kita sa bulan sang Nobyembre, tapos na si Oktubre. Ang aton lang pagpangamusta sa kutob sa malabutan sang aton man pagpangalagad sa sininga hapon. Sa ibandera nga for sure hindi man kita kapoy, hindi man kamo kapoy tungod wala kamo sang activity nga ginhimo kahapon nga adlaw All Saints Day kundi nagluto kamo haw. Yan. Kun na muna kag naka pangabudlay ka mo kapon, bancho kapoy-kapoy, pero iban relax, nakatipon ang tag sa kamiyembro sang pamilya. Kag ti All Saints Day, adlaw sa mga santos, iya kahapon nga adlaw. Kag subo nga adlaw, Nobyembre 2, tuig 2020, All Souls Day. Amuning tigkalalagid iya, di ba? Kag syempre, Nobyembre 2 na ang ato naman countdown. Countdown before Christmas Day. Tita Wilma, pila na lang 53 days before December 25, Christmas Day. And 70 days before New Year, January 1, 2021. Ang mga ginhimo ninyo, pwede nyo man ma-share kay Tita Wilma diri iya sa This Is My Life. Kung ano kahapon ang inyong mga ginpanghimo sa Todos Los Santos. Di ba kay kahapon no, All Saints Day, Todos Los Santos. Ti karon nga adlaw, amo niya ang adlaw sang mga kalag kay All Souls Day, tig kalalag. Ti naugalian na gid man naton nga kag tradisyon gid man naton nga sa pitsa uno sang Nobyembre amo iya ang pagparik-parik. Amo iya ang busy days sang aton sini mga kauturan nga may ara ginahimo para sa ilang mga palangga nga mga minatay. Tinami kahapon kay ti Nobyembre 1 All Saints Day na timing man sa adlaw nga Domingo. Nakasimba ka mo? Na kay ti amat-amat man nga nagahalog ang aton sa nasitwasyon, ti may 30% na nga mass gathering, ti mga nakatambong sa misa, nakatambong sa ilang mga religious gatherings, kung ano man ikaw nga sekta. Diba? Yes ho, Tita Wilma. Kag sa nahambal man ni Tita Wilma sa kutob sa aton malabutan, magluwas din sa syudad sang Bacolod, ti sa gihapon, ara kita sa idalom sang General Community Quarantine kon GCQ. Diba tawe?
Oo. TGCQ pa kita ang probinsya sa Negros Occidental padayon man nga magapaidalom sa Modified General Community Quarantine may mga executive order na ina. Siyempre sa probinsya ang atong sa ni Gobernador Eugenio Bong Lacson kag diri naman sa Dakbanwas ang Bacolod ang aton alkalde, no? Mayor Bing Leonardia nagpagwa man sang executive order. Di padayon kita sa pagsunod sa mga ginapatuman sa aton nga mga pagsulundan nga yara sa idalom sang GCQ. Tawe gani di ba ginapangabay na gani sa iba naton nga mga kauturan iban nga mga organisasyon nga kung pwede halug-halugan ang curfew hours sa tiunsang kagabihon. Depende na hulat-hulaton man naton pero maghinay-hinay ha. Kag sa mga pagsaulog naman sa mga okasyon bisan paano syempre kung magtipon ang pamilya. Hindi man malikawan ang mag-inom-inom. Lingaw-lingaw lang. Di kung mag-inom-inom kag lingaw-lingaw sa tiyan lang ibutang na hindi sa ulo. Kaya abi ninyo halit ged na halit sa pamilya, halit sa may mga ginabatya. Diba? So, relax. Abi magpalanggaanay ka, maghigugmaanay ka mo dera. Nga mga anak ka mo. But anyway, Tita Wilma, dali lang gid bala. Nami ang aton adlaw subong kay kainas ang aga na batyaga naton ang kainit ni Haring Adlaw. Kag nakita naton ang iya kasanag aga pa. Kag magluwas man na Tita We, ano pagid? Medyo magulugal umon kalangitan to. So, bantayan natin karon ng update natin dara sa dalagan sa aton panahon. Masubo-subo lang gid kay ang aton mga kauturan dito iya sa bahin sang Albay sa mga nahalitan kaginyasyasan iya ni Rolly masubo gid tuman kadamo sa mga nahalitan ni Rolly. So, bantayan man natin ang update na tungo dara karon. Kag magluwas man sina, syempre ang lalentuno naman nga ipabati ni Tito We sa inyo, kag gamay lang gin nga mga infos na tungod sa among lalentunon ang aton ginalingaw hingalit sang inyo mga tiniun tag sa kahapon. Kag diri sa programa sang This Is My Life, padayon man si Tita Wilma nga magabasa sang aton mga winning entries. Di ba? Padayon kita nga magabasa sang aton mga winning entries para sa ARB4 Peace, di ba? Tanan na ini sila sa nahambalan ni Tita Wilma, nakabato na sang ila sini mga gadgets. Ining siyam, nga 3 halin sa elementary, 3 sa high school, kag 3 man sa college. So, nag-umpisa man kita sa pagbasa sining mga winning entries sa October 27. Di karon nga adlaw, may isa na naman kita ka winning entry nga pagabasahon sa bahin man sa atong letter reading nga ini among entry sang taga Pandanon, no? Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, no? Dira sa may Purok Tumpok, iya entry ang basahon neton. Kagabantayan nyo man, any moment from now. Ang inyo dira mga cellphone ba si lubat, i-charge nyo anay. Ang iya sini nga volume, kinanglan tunog-tunugon, kay basi mawili ka mo dira, kag hindi ninyo matalupangdan, ay naka-silent ang akong sa ni cellphone, at thank you gid di ba? Thank you gid kung tawgan ka mo karon nga para sa iton SAP na sulit ang papremyo sa aksyon Radio Bacolod. So, bantayan natin ina. Sino naman ay han ang makabagton sa 500 pesos nga cash halin sa aksyon Radio Bacolod. Ha? Relax lang. Kag syempre, kung may tiyempo kita karon ang aton man mapaambit iya kung anong mga maayo naton himuon karon nga Halloween kay tisubong yang tigkalalag. Anyway, kanami ito sang mensahe ni Father Roselo Villarosa or ni Father Siloy last Saturday angot sa handuraw neton sang All Saints Day and then All Souls Day, di ba? So, mga activities nga ginahimo, tabala na, karon palabtikan ta na gamay. Kung may bilin pa kamo nga suman. Suman, hindi na madula yung mga pagkaon nga himo halin sa pilit, karon istoryahan ta lang na. Gamay-gamay lang, Tita Wilma. Kag ang ito man tag sa horoscope. Okay, Tita We, ang ito ay update sa COVID-19, gamay gid lang.
pasalamat gid kita, na muna siling naton, basta mangin matutom, kag mga mabuot, kag masinulundon lang kita, ginakaluyan gid, no? Amat-amat ti ang bag-o naton nga kaso sang COVID-19, ang latest nga nagwa, anom ang bag-o nga kaso. No? Anom ang bag-o nga kaso nga sa diin may isa ka kabuhi nga nadula, kag may mga naka-recover man. Pero kahapon sa update, wala sang nag-ayo nga reported. No? Actually, ang kabugusan nga kaso diri sa Dakbanwa sang Bacolod naglabot sa 4,811 no? Sa kabugusan. Sa 4,811, ang nabilin na gidlang dira nga aktibo, 283. Ha? Kag sa 4,811, ang mga nag-alalayo dira, 4,401. Pasalamat kita dira. Kag sa probinsya man sang Negros Occidental, ang bagong nga kaso kahapon ginagwa sa latest update, 31. May kabugusan na nga kaso ang probinsya sa 4,908. Kag sa ato naman sa kabugusan sa Pilipinas, 383,113 ang kabugusan iya nga kaso. Ang mga nag-alalayo, out of 383,113, ang nag-alalayo is 348,760. Salamat gid Ginoo. Kag sa bilog naman nga kalibutan, syempre padayon gid inaiya, no? Ang pagsaka di kay lain-lain nga mga updated reports halin sa nagkalain-lain nga pungsod. Nagalabot na sa karon sa 46,810,468 ang kaso sa COVID-19. Ina, Tita Wilma, ang aton sa ni mahatag aton man na refresh nga updates sa COVID-19. Kag sa dalaga naman sa aton panahon, ang weather update man sa pag-asa kaina na mga alas 11 sa aton man nakuha nga update, Tito We. Sa forecast sang pag-asa, ara pa ang tropical storm Rolly sa bahin sang West Philippine Sea. Ara na siya sa West Philippine Sea. Katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 195 kilometro nakatundan sang Subic, Zambales. Puwersa sang hangin niya 65 km per hora. Ina malapit man sa sentro, kag may pagmadlos Tita Wilma nga nagalabot sa 80 km per hora. Ining si Tropical Storm Rolly nagahulag siya sa kada sigon. Nga pasalamat kita, 200 na kululbaan ba? 20 kilometros per hora na lang sa direksyon panakatundan. Tiyan mo kahapon niya, sobre 200 to 300 plus mo, di ba? Pasalamat kita nga pag landfall niya, amat-amat siyang ginaguyang. Pero ang aton Weather Bureau, ang pag-asa, ginakakas na ang mga nabatak nga tropical cyclone wind signal. Tibwa sa aga, Martes, ginasaligan, nga magwa na gid siya sa pungsod. Na? Magwa na palayo na gid siya sa pungsod Pilipinas. Kag ginapaabot nga magahuyang siya. Kag mangin isa na gid lamang ka tropical depression. Na? Pero timi ara pagid isa Tita Wilma mo, na amo nang balantaya naman naton. Okay lang na Tita Wilma, pero diri sa ito naman ang isa dali gid lang, ang isa ka bagyo. Ining may international name bali nga si Atsani, si Tropical Storm Shioni. Nasiplatan man siya. 850 kilometro sidlangan nga bahin sa Northern Luzon. May dala ini siya or nagaangkon man ini siya sa kabaskugon nga hangin sa 65 kilometro per hora. Natawe? Malapit man sa sentro, kag syempre ang iya pagmadlo sini nagalabot man sa 80 kilometro per hora. Ang direksyon, aminhan, nakatundan sa kada sigon nga
30 kilometro por hora. Diri na lang kita sa Western Visayas kag Central Visayas. Lakip na dirang Palawan kag Occidental Mindoro, no? Kag ang Kalayaan Islands pagitawe. Makita may naton, although nga makita nato masanag ang kalangitan, mangin magalumon siya, liwat magasanag siya, gasilak si Haring Adlaw, pero ara gid ang pagulugalom, tubto magalumon. May lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Ina hindi na tungod sa bagyo, ina tungod na sa localized thunderstorms, di ba? Kasarangan naman tubtob mabulubas ko nga dapyas ang hangin ang mabatyagan sa Visayas. Subong man sa Occidental Mindoro kag Palawan. Kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mangin mabaskog naman ang dapya sang mga balod, di ba, sa kadagatan. Ang temperatura amo nang siling naton nga masiling kamo nga daw wala gana maghululag bangon. Kay mabugnaw, di ba tiwe? Mabugnaw ang dapya sang hangin. Ang aton temperatura sa siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental from 24 degrees Celsius to 30 degrees Celsius. Pero subong iya, mabatyagan naton diri sa siyudad sang Bacolod, 29 degrees Celsius. Diba ta Wilma? Yes. Te kay naaga pa man siya, nagbutlak si Haring Adlaw, alas 5:45. Titimprano naman na siya matunod karon. No mag-alma alas 7, matya mo tag alas 9, alas 10 na sang gabi, di ba? Matunod si Haring Adlaw karon, bisan may hindi ta na makita tungod magalumon, alas 5:24 sang kahaponanon. Oh, di ba? Kag magluwas man sina, Tita We, gamay naton nga update. Kung aton lantawon bala, di ba, Tita Wilma? Kung aton lantawon ang kahalitan nga gindulot ni Bagyo Rolly. Ginkabig ni siya nga pina, di ba? Pinaka mabaskog nga bagyo sa karon nga tuig 2020. Kadamo-damo sang mga ginbahaan, kadamo-damo sang mga balay nga nagkalaguba. Makita ninyo sa social media, di ba? Sa mga reports ng NDRRMC, sa mga local nga mga DRRMO, na mga balay nga natampukan sang mga bato, sang lahar dito sa, no? Amo gina iya. Pinsaron gid naton. Kag sa update pila na subong may Justice 6 na kakabuhi, na Justice 6 nang patay tugan ni Bagyo Rolly. Pero ti hulat kita, di ba? Hulat kita kaysa agton man nabaton nga balita, na si Presidente Rodrigo Duterte may patigayunon nga aerial inspection sa mga apektado nga lugar sa nga bagyo nga ini. Kaluluoy sa aton mga kauturan kay pinsaran nyo to bala last weekend kay damo-damo na sang nag-offer sang pagpangamuyo sa paglaslas ni Rolly, di ba? Kadamo-damo sang nag-offer sang pagpangamuyo. Kita ta na nag-ululupod sa pagpangamuyo para sa amo iya nga kalamidad. Sa gihapon kita pasalamat sa mahal nga Diyos, di ba? Padayon kita. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma. Ay, no naman na, Tita We. Amoy na siya. See the tree, how big it's grown. Yes, amoy nang iTunes ni lalantunon nga ginapabati sa inyo sa siningation. I laughed at her and she got mad. Honey from Bobby Goldsboro. Was just a twig. Ang honey nga ini nga lalantunon, siyempre composer si Bobby Russell, ginsulat niya ini nga nakakuha siya blasang idea para sa amo nga lalantunon. Sang iya nanotisyahan kung paano sa iya nanotisyahan nga nakita niya blang isa kapuno sang kahoy sa tubangan sang ilalagwarta kung paano ininag tubo sa sulod sang 4 ka tuig. Actually, si Bobby Russell, isa ini siya kay Nashville songwriter.
Nagpakasal ini siya, malipot lamang ang mga tinuig ang ginupo nila sa iya asawa, nga isa ka actress-singer nga si Vicky Lawrence. Kag sang iya gin dihon, sang iya gin dihon ang lyrics sang sini nga lalantunon sang 1973 ba nag-hit ini, na? Nag-hit ini siya. Kag may ada pagid siya king compose nga pila pagid ka mga matahom nga lalantunon. Sang ulihi ini si Bobby Russell ang nagtaliwan tungod sa heart attack sang 1992 sa edad nga 51 anyos. Isa man siya ka singer. Pero iya most successful songs ang gin-record sa iban pagid nga mga artist, di ba? May mga minor hit songs man siya sa nga ang 1432 Franklin Pike Circle Hero nag-number 36 ina sang 1968. Kag may ada man siya nga gin-compose nga isa ka novelty song nga Saturday Morning Confusion nga naging number 28 man sang 1971. Actually, ining lalantunon nga Honey. Honey, di ba tawe, na? Ang babae nga ini, nagtanom siya sa puno sang kahoy. Pagkatapos, napatay siya pagkaligad sa pila ka mga tinuing. Kag ang istorya sa sini nga lalantunon, syempre, may perspective man ang iya sinibana mo. Nga nagapakita nga, na-miss niya, sobra. Kag nagapahanumdum sa iya ang amo nga puno sang kahoy na hanungod sa iya napatay nga asawa. Tiabi ninyo, ang inangalalantuno ng Honey, nangin damo sang nag-criticize sina kaging kabig nga worst song ever. Damo mga detractors sina. Kaya nga, overly sentimental kuno and cloying. Pero may mga defenders man sa amo iya nga lalantunon. Nga ilaya sa ila pagpati. Makabig nga heartfelt and moving ang amo iya nga lalantunon. Makatalandog balatyan. Well, ina yan na malipot kag magamay lang ina. But actually, ari hong nanamian ko gidi ho. Sa 1968, siling ni Bobby Goldsboro, siling niya, I think Honey is a very emotional song, but it's not like what I call a sick song, a death song. So actually, simple gid lamang ina nga lalantunon. Yeah, it's just the guy remembering little things that happened while his wife was alive. Iya lang ginhanduraw. Ang mga magagmay nga bagay nga nagkalatabo sang buwit pang iya asawa. Kanya, and to me, that's not sick at all. Damay lang, malawig-lawig ang istorya, pero liputon lang ni Tito We. Kaya alas 2:01 na, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Here's Safeguard in Glock 9. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumdumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Okay, hi and hello. Ang naidira sa iton mga palangga ng mga tagpalamating nga po sa iton sa FB Live, no? Sa inyo, thank you again. Kag maayong hapon sa inyo. Dira kay Nining Malung nga po sa iton live. Kag syempre ada man si Miss Margie Haniva. Hi March, good afternoon. Si Nelson Salvadorio Mangilan or Manggilan Jr. Ada nagapod sa iton sa sininga hapon. Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon tawa. Stay safe always. Thanks, good dear. Kamusta lang mandira sa inyo. Kaga Mario Lunes, hi Tita, mayo lang nga pagpamati sa Lunes family, Morante family, Kaglaksa family. Thanks, Gita. God bless. Keep safe always. Kay Rian, sino nito we?
Rian Jess, good afternoon, Tito Wilma. Have a blessed Monday. Greet ko lang ang family kauntaw. Magbanwe family kag iban pa namon nga relatives sa Ayungo Negros Oriental kag sa Mambukal. Watching from Municipality of Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Salamat gid sa inyo, na? Zet Alunan, Tito We, good afternoon. Be safe and God bless you. Thank you, Gid. Bert Heraposco, Caraballo, mayong hapon. Tito Wilma, monitor lang kami di sa Hotoda, Handumanan. Sa inyo dara, salamat, Gid, kag maayong hapon. Maayong hapon lang gid sa inyo. Alex Fuentes, hi and hello. Are siya kuno, I'm watching Tito We and listening. Yvonne Voscher, good afternoon. Tita Wilma, done sharing. Thanks, dear. No? And good afternoon sa imo dara. Good PM. Tita, gintawgan na ako sa Sabado. Okay. Tis, anak, are. Sa mga nagdaog, Ruana Canoy, makabaton ikaw na sang tracking number na from remittance center. Just wait, my dear. Holiday subong na. Okay lang na. Ara gid na. Holiday subong na. Although nga Lunes. So kabalo ko na batyagan gina ni Tita We. Kung daw ano man kita ka-excited, di ba kay dako man na mabulig sa aton. Okay, relax ka lang da. Check ko na karon. Okay, Gina Officer, good afternoon Tita We. And happy eating suman. Buda mo gid ang preparation in the gin, oh. Sila nga, Tita We, good afternoon. Happy eating suman, Valenciana Butong in all kinds of kakanin and all kinds of monitoring, love you. Ay nga mga anak mo. Diana Gasper Espino, hello, Action Wilma, ikaw na gali. Grabe, hindi ko kapati sa wakas nakita ta na kalagig ko pamati gig ko permi subong nakita ta naka live pa. Oh, salamat gid. So touch naman si Tita We Jana. Salamat gid. Janeline Bandoha, Tita We, maintraman ko ay anak tapos na ang registration and validation para sa SAP. May gintala na ni nga date sang pagpa-register nga ginpadala ba lang ingalan, edad, address, contact number nan. Pagkatapos pag-send ninyo to sa cellphone number nga ginhatag, may validation kamo nga nabaton kag amo nang gin-print out kag amo nang amon gina raffle next time. Kung may ara pagid, relax lang kamo. Nini Albasin Kalaluan, God bless Tito Welms. Since Eva, hello Tito We, kamusta ka? Mayong hapon sa tanan nga naka-tune in sa FB kag sa nagapamati sa tanan nga malabutan sang waragwakan sang Action Radio. Tita We, patamyaw ko. Family Escosar, Salazar family, Galvez family, dira sa Hinubaan. Salamat gid Tita We. Yes, ikaw man dira maghalong man. Okay? From Riyadh, Saudi Arabia. Saliwat mayong hapon sa tanan nga tagpalamati. Nini Albasin, Kalaluan, Tito Wilma, safe. Yes. And God bless. Okay. Monitor linggid kami, liyo greet Condes family of Pontevedra. Manjo Arnejo, yes, salamat man. And also kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. Take care always. God bless. Yes, Ma'am. Balikan naman na ni Tito Wilma. Dugay-dugay iba naton sa nga mga greetings. Relax lang ka mo, dara. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba nga mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mangayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha nga mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa Ulan na kay Leia kag kay Midjun sa Leia and Midjun store. Kay Maki, kay Apple, kay Bunso, kay Wiwi. Kag kay Tikloy. Kag subuman sa Family Coronel. Mayong hapon lang dira. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma every afternoon. Di ba, Tita We? Yes. Alas 2:10, nakagsanhambal ni Tita Wilma. Sa siningabahin, magabasa naman kita sa isa sa mga entry, isa sa mga winning entries naton sa ARB4 Peace. Ining pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom sa aton sini mga estudyante. Gamay lang gid nga recall, ikapila na ni ikaanom na ni siya nga entry ang aton nga pagabasahon sa inyo sa sini nga hapon. Halin sa puno tubtob sang Sabado bo nagahibubunot lang dughan nagton na masakit, masubo, makabatya gid kita kay nga ginikanan kita, na. But anyway, sa nahambal man naton, subong nga adlaw isa ka winning entry ang aton sini basahon. Ang entry ni Leona Grace Laparan, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Pamatian nito ang entry ni Leona Grace. It is undeniable that this pandemic has also brought difficulty to teachers and students. But never give up. Things don't come easy. Don't complain too much. Instead, find ways to overcome these trials. Kami na inasinig greetings, na? Ako si Leona Grace Labaniego Laparan. Nagaedad 20 anyos. Nag-estar sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Ako isa ka second-year college student San Carlos Hilado Memorial State College, o kung amo ng kamsingin na tawag bala nila, sa sini nga academic year 2020 to 2021. Ako magapakig-angot sa akong istorya sa sini nga sitwasyon sa akon pag-eskwela nga subong may ginaatubang pakita nga pandemya. Ang amon balay yara malapit sa putok-putukan kabukid sang Purok Pandanon. Ako'y sa kapigado nga estudyante nga nagatinguha nga makatapos sa akon pag-eskwela. Siguro ara na dang istorya, no? Kung sa aton FB Live pwede gina nila makita, no? Ako'y sa kapigado nga estudyante nga nagatinguha nga makatapos sa akon pag-eskwela.
Apat kami ka mag-utod. Ako, ikaduha. Wala sang permanente nga obra o kontrabaho ang akon ginikanan. Nagahimakas lang sila nga makakaon kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Apang nagbudlay ang amon sitwasyon tungod sa nag-abot nga krisis nga aton ginaatubang subong. Kontrolado, kag limitado ang gihos ang tag sa katao. Wala na sang mapangitan-an nga maka-income. Pati ang gamay nga bulubaligya ni mama na untat. Kay amo na lang gingamit, kay wala naman kwarta para ibakal. Nag-abot sa punto nga ang proseso sang pag-eskwela online. Mapa-enroll ka online. Mapa-enroll ka online na lang. Kag nagduha-duha gid ko kung mapadayon ako o kung hindi. Kay kabalugid ko nga hindi gid ka sustener kay puwerte gid kapigado. Akon nga cellphone daan na kag hinatagan lang. Ini nga cellphone puwerte kagamay ang storage nga sa diin nagalag permi kag wala ini sang maay nga signal nga makasustener kon online ang klase. Apang nagpa-enroll gid ko, bahala na. Magsakripisyo ko basta para sa akon pagtuon kag makatapos ang akon pag-eskwela. Hindi gid makaya ka cellphone ko ang mga document kag Google Apps nga kinahanglanon. Labi sa tanan, paano ko kasulod sa virtual classes kay amuning akon sitwasyon. Nagalag kag ang mga apps nagastop kag not responding tungod mabugat ang mga Google Apps. Engaged ako sa blended type of learning. Nagdugang pagyed kay wala kami sang kuryente. Adlaw-adlaw nagalakat kami mga halos 2 ka kilometro. Upod ko ang manghod ko para magpa-charge sa pihak nga purok. Maayo lang kung hindi mag-ulan, kay maayo ang paglakat. Apang kung mag-ulan, hindi gid hamak ang lutak nga imo masagupa. Kapoy, kag pressure katama, kapinagid kong deadline na, kag hindi kuya makapasa, kay lowbat ang akon nga cellphone. Kung may charge na akong cellphone, nagalakat ko sa ubos namon balay, mangita ko signal. Kay mabasa ko sang ulan, sang halapangita sang signal. May ara man gid, pero puwerte Japon ang loading. May mga oras nga may inog research, hindi ko gid mahimo. Kay bisan ang browser nagastop, hindi magamit. Apang naluoy sa akon si Papa, nga ako ayawan kag nabudlayan. Gani ginhimo iya, nagtukod siya sang isa ka payag-payag sa tunga sang inaraduhan. Kung sa diin akon tiniran, hindi ko maka-access documents. Kay kun tumokon ko, luwas nga nagalag ini, hinay-hinay katama ka-loading. Kag dugay-dugay malobat. Sang hala loading. Gani akong ginahimo, nagapasend ako sang picture sa mga classmate ko nga maka-open document para maka-answer man ako. Budlay katama ang amon nga sitwasyon. Kapoy, kag kinanglan mo gid laba nga pasensya. Gani sa mga estudyante nga blessed, kag may mga gadgets nga magamit sa virtual kag online classes, maayo ka mo nga may amo ka muna nga gamit. Hindi na kamo magreklamo pa. Dumdumon nyo ang mga estudyante nga sobra pa
sa imo sitwasyon. Damo ang nagaantos para makatapos lang sa pag-eskwela. Labi sa tanan, hindi lang mawad-an sang paglaom, kay amugit ina ang aton kabuhi. Ang akon pamilya halin pa sang una, nagatutok gid sa Action Radio, sa balita man o kon drama kag iban nga programa. Nagatutok gid kami labi na gid si mama nga permigid nagakalingaw sa mga drama sang Action Radio. Bangod sang amon hala kapamati, nakabati kami sini nga impormasyon. Una nabatian ko ini sa This Is My Life kay Tita Wilma. Madamo gid nga salamat sa inyo. Salamat, Action Radio Bacolod. Amoy ng kaundan sang entry sang isa ka estudyante halin dira sa may Purok Tumpok Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Second year college student sang Camsi Carlos Salado Memorial State College. Kadamo gid sa ila, ha? Pasalamat kita sa karon nga may libre nga edukasyon sa kolehiyo, no? Pasalamatan gid naton ina sa mga state colleges and universities. May ara. Di mga, sa may one was sa universities, di may ara yung mga private university, semi-private, di may, pero kung state and colleges, libre gid ang 4-year course. So kung mga matutom ikaw, kag may handom sa kabuhi, amo na siling naton wala sang imposible. Makita naton, mabatyagan naton ang kabudlay kag ang pagsakripisyo sang aton mga kabataan. Dirigig ko bala natandog man sa iyag dirigin hambal sa mga kabataan. Ngano, mahambal sa yes, blessed kamo nga mga kabataan, nga may mga gadget kamo. Wala kamo mabudlayan or may kabudlayan man kamo sa paggamit sina sa virtual kag online, magpasalamat gid kamo, especially diri sa aton nga ari kita iya sa syudad. Sa mga banwa nga mabaskog ang signal. Sa ilang ato sa bukid makita naton, ha? Ginasulay ang taliti, ti amak mo mapa-charge ka to pa sa piyak nga purok. Pila ka kilometro titawe, 2 ka kilometro. Ti hambal ni Inday Leone Grace. Makakuha ka man signal, pero galoding man, no? So, tama gid kabudlay. Gani challenge sa aton mga kabataan nga manaming signal ninyo, manami man ang inyo gadget para sa inyo online classes, magtutom kamo sa inyo mga pagtuon. Hatagin nyo man inspirasyon ang inyong mga ginikanan. Kay may mga ginikanan nga nagapangutang para mabaklan kamo sang di kalidad nga mga gadget nga magamit ninyo sa pagtuon. Balusi man ninyo sang inyo pagtutom kag paghalong. Ha? Again, congratulations sa liwat kay Inday Leona Grace Laparan sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental, 20 years old. So, ika-anom na inisya naton nga winner sa college category ni kay tig-tatlo-tatlo mo, na? So, adlaw-adlaw, elementary, high school, college, tibwas. Ang basahon naman ni Tito Wilma, elementary naman, ha? Ang ato na kay may pamangkot abi kay may ginabantayan man sila nga winner nga stories ang ilakilala sa ilang man lugar. Actually, ang nabasa na ni Tita Wilma nga mga winning entries kay Verly Diget, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Kay Roy Vincent Piadoche, sa Purok Maninihon, barangay Tangob, Bacolod City. Kag, syempre, kay Andrea Padernal Amonyo, nga 18 years old, sa kilometrahe 11, Adjanamoto, Barangay Taluk, Bago City. Kay Gladys Patricio de la Cruz, nga 10 years old, sa Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Kag sa Sabado na basahan man naton ang winning entry
ni Mark Anthony Sangrinas nga 15 years old sang Purok 5, Barangay Bulate, Kawayan. Di subo nga adlaw si Leon Grace Lapharan, 20 years old, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador. Benedicto, picture out ning Don Salvador mo. Ang isa ka lugar kadto sa isa ka lugar, ang isa ka purok kadto ka sa piyak nga purok ya, partiklayo layo. Sa iton diya sa syudad sa Bacolod, dara lang yang piyak nga purok. Pila mo lang katikang sa ila tuya kilometro, di ba? So, was bantayan naman naton ang ikapito nga winning entry. Grade 6, grade 7 na ni siya, no? Si Crispin Henry. Well, anyway, basahon na ito inabuas nga adlaw. Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na nandira mga kauturan, Tita Wilma. Panyawan liniment oil. Ha? Sa ito man mga kauturan dira. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpon ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong aduan nga mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Okay, mailang dira nga pagpamati kag pagpudseton sa sininga hapon sa ay tandira mga palangga nga mga pagpalamati of course again, no? Ada si Jocelyn Libon Despo, good afternoon Tito Wilma. Salamat gid sa imo. Kag kay Alex Montesa. Updan lang sang dedication nga may madalom nga pasensya. Ako na experience ko gid na Tito wa. O pareho lang ta, na? Nagyan ta gid na. Kay mga pigado kita mo. Tita Wilma, determination with solemn prayer, tanan wala sang impossible sa aton nga manunuga nga amay sa langit. Kabalugin na siya sang aton ginabat siya. Right. Lito si Condes, good PM Tita Wilma, monitoring from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you. Salamat gid. Roslyn Tanalgo Falazado Canosa, good afternoon Tita Wen, God bless sa imo mandera, na? Kag John Ferns, hi Tita Wilma, good PM. Liyog lang ko greet kay Mama Titing. Kag sa family Subaldo sa Barangay 6, gapamati gida sila subong
Ang nagapanamyaw si Inday Jonah Ferns. Kita mo lang na. Miss Marcia Aneva, again, love, love, love. Man, Tito We, no? Stay safe always from Ems Faigani or Fain. Martin Aliling, good afternoon man sa imo. Yes, kay Inday Ginoso, sir. Yes, dear. Thank you, kid. Jose Mongcal Turilla, kamusta lang sa imo? Good PM, Tita Wilma, monitor lang ko and God bless. Ara man si Miss Seven Heaven, mayong hapon Miss We, man sa imo man. Janeline Bandoa, good afternoon Tita Wilma. Happy Halloween. Musta lang sa pamilya Bandoa sa Negros Oriental. Salamat kid, na? Kag, thank you, gid ko no hambal ni Tuto Alex. Okay. Patamyaw ko lang Tita Wilma ang mga pinalangga ko nga mga maestro kag maestra. Kay sis sinidin. Kay Sir Rico Meravalles sang Tabao Elementary School Valladolid, kag kay Ma'am Caballero sang Pahilanga Elementary School Hinigaran. Sang mag-asawa nga si Sir Arnel and Ma'am Eden sang Mandalagan kag Batawan Elementary School. Madamo gid nga salamat. Katribo Action 684. Wow, Alex Montes. Mayong hapon, Tita Wilma, monitor lang kami di sa Hotoda, Handumanan. Bert Hera Posco, Caraballo. Salamat din sa inyo. Okay, relax lang kamo dira anay. Balikan lang kamo kalon liwat ni Tita We. Kay 7778 sila niya. Good PM, Tita Wilma, sa balay lang kami nagsindi kang naghalad sang ginabantayan gid namon ang kandila basi matumba bala kag basi masunog ang akon hayub-hayub. Duha ko nga hayub-hayub ko nga payag. Salamat kay natapos na ang tigkalalag. Oy, today pang tigkalalag. All Saints Day kahapon iya, anak. Ano man. Siling ni 3886 tawe kasubo nagid na di naduaw ang amon mga minatay B 3886 ina pila man ka mga pagbago sa aton kabuhi, di ba? Oo. Mga pagbago ina sa aton kabuhi nga dapat aton man gid himuon para dera. Okay, dali lang gid bala aton na Santon Plus Gold para man sa Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Okay na Tita Wilma. Tinag-promise ko to kay ina nga hambalanta na kung paano to ni celebrate ang Halloween bisan na ta sa balay. Actually tinanda naman nato ni sa balay uno ya mo hindi dos no, di ba? Ginpatpat na ina ni Father Siloy last Saturday. What is important is ang aton pagpangamuyo.
para sa mga kalag sa aton mga minatay. Galing sa karon iya nga moderno ng panahon indigin malikawan, di ba? Ara ginaiya ang trick or treat, di ba? Happy Halloween sa mga kabataan. Di pwede ta man na mahampang-hampang sa balay. Kahit ti wala man trabaho, wala man klase para mag-enjoy ang aton mga kabataan. For sure nga super excited gid ina sila. Di may suman pada ako no kag may Balenciaga nga nabilin. Ako langin pangayo kaghapon niya nagluto kada ano gani tawe. Nagluto kada kalamay hati lang kay tawe. O salamat gid. But anyway, pwede man kita makahimo nga maka-enjoy ang aton sini mga teenagers, ang aton sini mga chikiting bisan pandemic sa karon. Ang virtual Halloween party bala, nakikita mo ng iban, virtual lang sila, so gina-post nila sa social media, nag-enjoy man sila, naka-costume man sila, kay ang usual gidya is naanad ang mga kabataan nga mag-host sang Halloween party sa balay. Di kabalo kita hindi pwede. Ti kung pwede nga may alternative man na paagi iya sa virtual, dira lang enjoy lang. Kagati syempre pila pagid tawe bag-uhon ang tradisyon. Imbis nga mamalay-balay kay ang na-experience naton mga kabataan niya adlaw-adlaw galibot mo, di ba Tita Wilma? Adlaw-adlaw, kada All Souls or All Saints Day, ang mga bata galibot gadala na sila sang bagbag, naka-costume pa, bagbag. Insakto man tawe, bagbag o kun ina balang kalabasa nga bagbag nga ginahimunan panudlan sang dulce pamalay-balay or anong ihatag sang tagbalay may suman putson ihatag man sa ila, di ba? So imbis nga mamalay-balay mga kabataan kay hindi pwede subong kay ti pandemic para sa pagpangayo sa mga candies, pwede lang makahimo kamo da iban nga pamaagi sa trick or treat, di ba? Plaster nyo, tago nyo lang sa, let's say sa sulod sang balay, plaster nyo lang, itago nyo sa diin man nga parte sa inyo balay, mga dulce, chocolates nga inyo na preparar, o ano pagin nga mga sweets, kag ipapangita sa ila, kay ma-enjoy na sila, tagaan nyo lang sila clues, o kundo pareho lang nga nag-egg hunt sila. May ara man na pumpkin carving, ina mga iyan na sa mga kadalaguan niya, or hindi gani, lantaw pelikula, movie night, o karon, pwede na gid na, ini nga hapon, no? Kag pinaka-safest gid siguro, kag pinaka-super nga maka-enjoy nga pwede himuon, ini sa karon nga Halloween pandemic, upod ang pamilya. Sige-sige lang, ang ara lang. Amo nang hambal sang iban gani sa ato, naghambal sila nga worst year so far, ang 2020. Kaya nga kadamo sa mga hindi nami nga nagkalatabo sa aton kabuhi kag mga nagakatabo, di ba? Pero tungod man sa tuig ngayon, damo man ta sa mga bagay-bagay nga nahimo o damo man kita sa mga nahimo na nga daw wala kita nagapaabot nga ay pwede ni gali, ay pwede gali na. Nangin creative ang tagsa-tagsa. Mapamaagi kag ina para man sa itong sinipag sinalayo adlaw-adlaw sa itong man pagpangabuhi. Anyway, alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Okay. Tita We, mayong hapon. Waay gid kuya ka text sa imo pero sige pamati ko sa program mo. Hi sila ni Jeromiano ni hindi ka subong lang pauya sa atong text hotline. Kamusta lang kamo dera? Okay lang kamo? Sige lang ni Jeromiano. Sa gihapon ara kamo sa heart ni Tita We. As long ara kamo happy nakita sina, ha? Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma para sa itong horoscope. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon Boada gid siya. Tita We, good afternoon. Monitor lang ko diya from Barangay Inayawan, Kawayan while nag-answer sa akin modules mo katutom ginibala kay Anthony Jones.
Havilio Siblano. Zet Alunan, good afternoon. Tito Wams, good afternoon. Be safe and God bless. Salamat gid. Kag kay Bert Heraposco Caraballo. Oh yes, danay na Tita We. Kay Rian Jess. Tita Wilma. Okay. Nag-wait ko na sa kainan to. Mario Lunes, tita, kapamati lang Lunes family, Morante family, Kaglaksa family. Salamat, gid. Kay Bone Sykes, mayong hapon. Kay Nini Kabatas, dira sa Kanlaon, sa Barangay Masulog. Kamusta na kamo dira iya, ang mga kabataan, ha? Dira sa Kanlaon City. Halong-halong man kamo. Thank you, gid. Kay Donna Domingo, kay Michelle Baikin. Mama Michelle Baikin, mama mga tawe. Ay, siya nag-aupod man kahapon. Ardis tuto na? Nimyang ngipin iwayan. Kay Roslyn Tenalga Falazado kanyo, sama yung hapon man. Kay Nelne Realista. John Cleven Duran. Kay Rona Armonio. Kay Diana Gasper Espino. Good afternoon. Kag I Endeavor G.O. Pinda. Kamusta ikaw? Kay Rian Montesa. Good afternoon lang dira sa imo. Ha? Thank you sa pagbasa sa akong story. Thank you so much. God bless you, Tito Wilma. God bless all the staff of Action Radio and God bless Action Radio. Wow, my kiss and 100%. Thank you, dear. And good luck gid sa imo pagtuon. Salamat man sa imo. Gatulo man luha ko sa nagdaog nga si Inday Grace, Tita We. I feel her budlay, gid. Kun pigado ta. Pero ang Ginoo maayo gid sa tanan nga tion. Salig lang kag magpangamuyo sa iya permi kay kabalo gid siya sang aton mga handom. God bless Inda, you deserve it to win. Congrats. Halina kay Ems Fain or Faikani. Good PM watching Barangay Dangkalan. Greet ko family Volontate. God bless. Halin kay Gani. Kag gatulo man luha ko sa nagdaog hambal ni Inday. Paamo kay na bala. I hope you will see my comments on message here. Yes, thanks dear. Yes, man. Red Simon, how are you? Stay safe and healthy. Salamat gid sa imo, Red Simon, DJ MC Julius, nag-upod kay Tita Wilma, subang DJ Mac, or yan, how do you pronounce that word? Arben Claver, good PM, stay safe and God bless. Sa imo man pa rin, kay Engineer, thank you so much and good afternoon. Give my regards to your lovely wife. Kamusta lang sa iya? Salvi Gatilugo, hi Tita Wilma. Kag kay Nelson Salvadorio Mangkilan Jr. Nag-upod man kay Tita Wet sa sininga hapon. So, thank you so much. Ada man si Tita We. Si Felipe Gayagas, no? Joseph Halenduon and Joy Sabidadas. Salamat gid sa inyo, na? Kay Nini pagid Albasin Kalaluan, tawe be safe and God bless. Albert Estrabon, mayong hapon Tita We, gwit ko lang hampang paris-paris sa silay ni Lloyd, Abet, Andy Jester, Tuto, kag si Charles, halin kay Albert Estrabon. Sa Talisay kay Albert Sanz, kay Ani, mayong hapon lang dara, na? Salamat kid. Kag, okay, enough na anay sina. Pag may time ka ron, balikan lang na ni Tita We, ha? Okay, Tita Wilma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado.
Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Padayon kita, magabasa kita sang inyuman tagsa ka zodiac sign. Para sa itong tanan nga horoscope, pero Tita We, habantayan yung aton pag-raffle karon sa sulit ang popremyo sa Action Radio. Relax lang ka mo daan, ay. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday, yes, All Souls Day, di ba? Sa atin mga celebrator, happy birthday. Happy birthday kay Manang Kaylee, no? Manang Kaylee Franz Whopper. Happy 12th birthday, halin kay Nanay We, kag kay Tito Noynoy, kay Manang Inday, syempre kay Mama Mugot, kag sa tanan-tanana. Manang Kaylee, again, happy birthday. Love na Kag sa ibang pagin naton nga mga kauturan nga nag-celebrate sa ila birthday today, sa nasiling naton, stay healthy, and God bless you more. Horoscope na, Tita We. Ang mga horoscope sa karon nga adlaw. Una ni nga horoscope sa bulan sang Nobyembre. Petsa dos. Okay. Unahoy naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio ang ini mga natawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Abi mo tanan nga nagaka-irritar, mo ng term mo nagaka-irritar sa imo kun hipos ka lang. Ha? Abi mo, ganaanad sila nga maghahod ka mo, tingnan maghipos, nga panginit sila ka ikaw gali iya ang ila kalingawan. Gani, kun pwede Scorpio, smile ka lang sa ila. Smile ka lang sa ila, say hi, kag padayon na lang ang imo mga ginaobra. Tagaan mo man atensyon ang mga importante nga bagay para sa imo. Mga maswerte mga numero, 7, 13, 32, 25, kag 44. Sign blue is your lucky color. Mga Sagittarius, amoy ni mga nataon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Padayon ang imo pagpangamuyo, Sagittarian, para nga makaangkon ikaw sang kasanagan sa pensar, sa bagay nga ginapamensar mo, nga bagay nga kinahanglan, desisyonan mo. Ano ina? Mga maswerte mo naman nga mga numero, 3, 32, 25, 11, 21, kag 45. Jade green is your lucky color. Yes, Capricorn, mga Capricorn, tao naman Disyembre 22, tubtubin na ro dyan si 9. Kinahanglan mo karon nga adlaw Capricorn sang win-win solution sa desisyon nga imo himuon. May negosyo ka, tutukan mo ina sunod sa imo horoscope. Kag kinahanglan mangin cooperative man ikaw sa proyekto sa pamilya para nga mangin successful ka. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 12, 27, 43, kag 35. Lilac violet is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius ang mga nataw inaro 20, tubtub Pebrero 18. Hi Aquarius, para nga maghalog inang imo dughan kag magmagan. Tanan nga ginatago mo da sa imo dughan, tanan nga mga hinakit abi pang buy ina na ipang release ina tanan. Ang kuna ang healing nga ang healing sa balatyagon sa imo pagkatao nga ihatag sa imo sa mahal nga Dios para may kalinungan ikaw nga mahal. Along kagid perme. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 32, 21, 12,
41 kag 15. Mustard yellow is your lucky color. Yes, saylo kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman mo ini mga nitao Pebrero just 9 tubto Marso 20. Ay ho, kung hindi niya gusto sang imo dara partner na nga maghagay ikaw wa kag magpasaway tungod sa pandemic. Abi mas maayo magpahimunong ka na lang dara, ha? Pahimunong ka na lang para wala ka awayon. Ara, kag hindi pagguba ang pagsalig sang imo palanggas. Mga masuwati mo naman nga mga numero 6, 32, 23, 35, 24, kag 51. Cherry red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman, ang ini mga natawo, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, maging happy ikaw. Aries, karon nga adlaw, tungod, abi mo, maangkon mo na madugay mo nga ginahandom sa kabuhi. Anong ginahandom mo? O kun ano maguro nga, gusto mo ba la maangkon? Yes, maging imo ina karon nga adlaw. Dulaan ang kahisa sa lawas mo. Suno sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero, Aries, 3, 32, 23, 54, 25, kag 15. Indigo blue is your lucky color. Inang unang abahin sa ito man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Balik si Tita Wilma, bantayan ang itong sinisulit sa papremyo sa Action Radio Bacolod. Pagkatapos ang pilaman ka mga commercials. Life Extension Vitamin. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga tamyawan na kita dira sa mga nabili na ton sa araw sa aton FB Live. Yes, salamat gid Mario Lunes, Tita We. Yes, thank you again. Kag Jonah Ferns. Gapanamyaw si Jonah. Christina Makabudbod. Christina Makabudbod, good afternoon, Mom. Greet ko lang akong baby. Sharon Grace from Sagbayan, Bohol. Wow, salamat lang sa mga taga-Bohol. Dara mayong hapon. Watching from Barangay Dangkalan, greet ko family Bolantante. Yes, Tito We. Kag Araman, si Feby Habagat, good PM, Tito We. Good afternoon, Paliho. Greet sa akong sister Celia Militado. Ismelie, Celia Melitado Ismelie, happy birthday of Pandanon Mabinay, Negros Oriental. Feby Habagat ara siya sa liwat. Siling naman ninining so nice gid attaching stories. Thank you gid. Kag makabudbud. Siling ni Gani Dangkalan Ilog. Okay. Unaha lang ang ginarian. Matthew, again share ni Alex Montesay, hatagigid na mga butang nga imo ginahandom. Una ka lang ginarian niya kaysa cellphone, kay hindi lang naihatag niya sa imo sa uli.
pray lang nga dapat. Yes. Yes, good kid. Thank you, good sir. Salig lang. Hambal niya. Gatulo man luwa ko sa nagdaog. Okay, nabasa ko na kay na. And then, Sir Erwin, good PM, Tita We. Dira na sa may Maaw, Public Market. Good afternoon. Kamusta lang kamudera? Tita, good PM. Greet ko lang happy birthday ng Irene Marquez ng Gilan. Sang Barangay Maghanoy. Thank you, Gid. Gapamati ko di ka the day off ko sa Alabang, Muntinlupa. Thank you, Gid, Tita. Nani kay Nelson Salvadorio Magilan Jr. Yes, Kagaminda Raab watching from Australia. Yes, good afternoon sa imo lang dara. Okay, enough na ina. Nanilin Hamandron. Salamat, Kid. Enough na aton greetings. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sinuayhan sa siningatilion na makabaton or magabaton sang 500 pesos nga cash. Ginbunot ko ni kaginduhol kay Action JM mo, no? Sinuayhan ang... Hello? Do akig siya. Akig siya, oh. Hello, ma'am. Good afternoon. Oh, yes. Yes, ma'am. Sino ni palihog, ma'am? Si Tita Lidisma. Pila ng edad mo, ma'am? 68. 68? Gapamati ka ang radyo mo gaandar, wala. Action Radio. Gapamanggot
palang ko kung ganda reaction radio ka na. Gapamati ka na gali subong. Oo. Ano dang ginapamatian mo subong sa radyo mo? This is my life with the Wilma Sugaton. O, ti sino ning ginaistorya mo subong? Ha? Sino ang ginaistorya mo subong? Mabatian mong tingog ko? Maniniga ko de, gamanicure. Aga manicure ikaw. O, Niga ko. Ha? Bungol bala si Tita Niga ko. Ano? Ha? Ano? Ano da? Sige, taga to, at manicure. May gamanicure. Ti sino ni gani sa liwat? Teresita Ledesma. Si Teresita Ledesma. Tagadiin gani ikaw? Inday Teresita? Turok Lison, Taiwan. Sa Purok Lison, Barangay 1. Kilala mo ni kung sinong gina-istorya mo? Sugaton. Si Wilma Sugaton. Mapati na lang ko nga si Wilma Sugaton kay Tita magulang kagin man sa akong kay 68 years old ka na mo. Well, anyway, Ma'am Teresita Ledesma, congratulations, ha? Nagdaog ikaw 500 pesos. Salamat. Oo. Di hulaton mo lang, ha? Hindi ka di magkanto sa Action Radio, ha? Kay hatagan lang ikaw sang tracking number sa imong gindaog nga 500 pesos. Pwede mo na ina makuha. Pakun mabaton mo sa remittance center, ha? Kay ti pandemic mo. Sige. Sige. Okay, thank you. Tapos ka na daw pa manicure? Wala pa? Wala pa. Ako na soon. Joke. Sige, ma'am. Thank you. Bye-bye. Goodbye. Okay. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. So, congratulations dira kay Teresita Ledesma, 68 years old, sang Purok Lison, Barangay 1, Bacolod City. Congratulations, ikaw ang nagdaog. Okay nami lang batyago, no? Kung makadaog, at least bisan paano pamaagi sa Action Radio Bacolod sa pagpasalamat sa inyo, padayon man nga pag-upod sa tanan namon nga programa diri sa Action Radio Bacolod. Action Radio, Philippine Standard Time, Impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kita sa pagpangamuyo, pagkatapos ng 3 o'clock prayer, ang ating orasyon para tawatok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi.
kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamogin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati sa pagupod sa pagpangamunyo kay Tita Wilma. Sa aton man padayon nga pagpakig-away sa pandemic ang COVID-19. Pero tiyo naman sa etong sinipagpangapikapi, di ba, Tita Wilma, ang Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himualin sa soya pasensya, utang naman si Tita We. Bawi lang si Tita We, abwas na naman. Pero kinahanglan magpaalam na gid si Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life karon nga hapon. Kaga nga ito naman Bible verse for the day. Halin sa Acts chapter 3 verse 1-6. And it says, when God raised up His servant, He sent him first to you to bless you by turning each of you from your wicked days. I can't say goodbye. Salamat kid sa inyo mga palangga na itong mga tagpalamati. No matter how I try. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!